Then gaduso ka ginto sadto. Wala. Wala. Wala niya. Lubos nga gana panginwala ni Jimar Rivero, 35 anyos, nga residente sang Zone 2 Barangay San Juan Molo, nga siya ang nagabaligya sang illegal nga droga. Ini matapos siya ang gin-subject sa ginkasa nga drug bypass operation alas 11 sang gabi sa Zone 15, Barangay Kilaparan, Arevalo, Miyerkules nga adlaw, Marso 14, 2023. Base sa aligasyon ni Rivero, ginaako sini nga nagasuyop lang siya sang shabu, kag wala gid nga biter nga magbaligya. Siya ang anay naman na preso sa amuman nga kaso sa tuig 2015 kag nakalaya sang tuig 2022. Sa interview sang Radyo Bistado kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang officer in charge sang City Drug Enforcement Unit, iya ginpahayag nga nabaklan si Rivero sang isa ka plastic sang ginapatian shabu gamit ang bypass money nga 15,000 pesos. Na-recover pagid sa bulsa ni Rivero ang 5 ka bulto sang ginasuspetsahan shabu. Pinaagi sa gahom sang search warrant. Nati kayo naman nga makapangita ang operatiba sa kwarto nga ginarentahan ni Rivero kaupod ang iya 25 anyos nga asawa nga nagabusong kang nakita diri ang 36 pagid ka mga bulto sang ginapatian shabu. So kung i-base naton sa duwa ka operation nga ginakanda naton, mga more or less 200 grams of suspected shabu. So ini hindi mga more or less lang mga 1.4 million. So imagine ninyo kung ang ini nga mga shabu magkadto sa aton kabataan, kauturan, kag membro sa aton pamilya, siguro hindi naton ma-imagine kung anong damage sa ila kaugalingon sa ila pamilya kag sa aton komunidad. High value individual ang pagkabig kay Rivero bangod sa kadamuon sang shabu ang nakuha sa iya kag iniman ang priority target sang ICPO bangod sa kadamuon nga reklamo ang nabaton sa kapulisan tuy sa iya illegal nga hilikoton. Ginsiling man ni Benitez nga may koneksyon sa Nobilibid Prison si Rivero. Agod kuhaan sini sang supply sang shabu lakip man nga nagakig-angot ini sa mga puser sa syudad sang Iloilo. Ginpahayag man ni Benitez nga sadto isa ka drug den ang ginarintahan niya puluyan ni Rivero. Sang nag-init na ang kampanya kontra droga, hinali lang naghilway ang mga persona sa lugar. Nagabusong pa ang asawa ni Rivero nga kaupod man sinipuyo sa ginarintahan nila nga balay. Apang si Rivero ang mabalik naman sa presuhan kag mapalayo sa pinalangga sini nga kabuhi. Yara naman karon si Rivero sa pagginakop sang Arevalo Police Station kag magapangatubang sa pagbayular sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165. Aaron Rivoyo, Basta Balita kag Serbisyo Publiko, Radyo Bistado.